Makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bisan masakit pa sang juta ang likod ko. Padayunon kong paghimos ang potions. Damuon ko na. Kag na narisari na ini. Kay base kung hindi na ako makahimo liwat. Kung mabawi na namo lang hari kag si Troy. Handa ng tanan, girl? Oo. Ang isa naton kakaupod. Naglakat na, kaupod si General. Upod ang pila ka mga soldado nga nakapalagyo. Kaupod ni General sa nagligad. Ay, kuna mo sino? Ano pang ginahulat naton? Magpabilin ka mo diri ni Tiny. Ano? Oo. Magpatudlo ka mo sang direksyon kung kinahanglan ninyo nga magsaylo sang lugar. Tandaan ninyo ha, hindi ninyo pagpabayaan ang mga bata. Ay, pero paano kaya, girl? Mahulag man ako. Ha? Kaya mo? Angie, hindi ka magkabalaka. Makahibalo ako magpangapin sang kaugalingon ko. Sige na. Hindi na ako magdugay, ha? Malakat na ako. Halong, girl, ha? Sa punta pa lang sang lulutsan, nakahibalo ako nga may mga bantay nga nagapanago dira. Ani ka, madulog ako dire. Kuhaon kong isa ka botilya sang potion. Nana, ari na. Buksan ko ini. Ari na. Karon, ihaboy ko ini sa baba sang lulutsan. Karon na. Ano na? Kamot? Sige, hakluan ninyo ang kahumot. Nanone. Nali lang kung aging tuyo, ha? Ako mo man. Tuyo ko. May itak ko, di ba? Ato, nagkalatumba sila. Kag natulugan, matapos nga makasimhot sang potion. Sweet dreams na lang sa inyo. Pito ka oras pa sila kag makabugtaw. Karon, mapadayon ako. Husto. Antes ako magsulod sa rihas nga salsalon, mang-sprayan na ako liwat sang potion. Para nga maglapta naman ang kahumot. Kag ako, hindi ako maapektuhan sini. Amo man ang mga kaupod ko. Tungon may ginpahid sila sa ila-ilong. Para ma-immune sila sa tanan nga potion nga gamiton.
daw mga lamok lang nga nagakapukan ang mga bantay sa lulutsan. Padulong sa namtangan sang hari kag ni Troy. Kag ang mga kaupod ko, padayon man nga nagasunod sa akon. Ba? May mabatyagan na ako nga kabugnaw sa ako na wunga. Nakahibalo ako nga malapit na lang kami. Mapadayon pagid ako. Sinyasan ko mga kaupod ko nga magpadayon sa paglakat. Ba? Mapanimahuan ko na ang baho ni Troy. Lira! Dire! Ari kami dire! Ba? Si General? Palapitan ko siya. General? Anong tabo? Wala na sang pangalibutan ang mga gordya. Apang hindi ko mabuksan ang bilangguan. Tungod ginilisan nila ang kandado. Hindi na mabuksan sang dala ko nga yabi. Ako ang bahala, General. Be, anong buhaton mo, Lira? Patuluan ko sang lana halin sa pinuga nga bulak. Abi, Bah, hindi. Ang kandado nagaaso. Nagasirit. Matapos nga matuluan sang lana, nga daw saksi do ang kahalimbawa. General, masulod na kita. Oo. Magsunod ka mo! Makadto ako sa direksyon sa diin. Nagahalin ang baho ni Troy. Ari na ako sa atubang sang iya selda. Kag-ara, nagakatulog siya. Amugin man sining ginalauman ko. Kay nakahaklo siya sang potion nga ginuwasag ko. Patuluan ko liwat sang lana ang kandado. Nana. Ara na. Natunaw na ang kandado. Karon, buksan ko ang selda. Kag palapitan si Troy. Palapitan ko siya. Ari siya. Makaluluoy man ang kahimtangan niya. Nagniwang siya. Pareho sa tong unang nga adlaw ko siya nga nakita. Sa nadisgrasya siya. Lira, ako lamang siya. Madali lang. Pahiran ko sang potion ang ilong niya para nga makabugtaw siya. Ara na. Kamo nang bahala sa iya. Kadtuan ko ana yung selda sang hari. Kinahanglan nga makabugtaw ang hari. Agod nga makahalin kami dire. Kag amo o galing ang amon pagsugilanon. Lira? Troy? Troy? Ang damdam ko, anay ko, nalimtan mo na ako. Datip lang ako. Mahal nga prinsipe. Kinahanglan na naton nga makahalin dire. Oo, General. Uuyatan ko ikaw, ay. Lira, dito na lang kita makita ay sa aton kuta.
Nalipay sila nga nakita ka mo liwat mahal nga hari. Kadamo na gid sa nga mun utang nga kabalaslan sa imunira. Apang may pangayuon patani ako. Isa na lang. Ano ina mahal nga hari? Luwasa kami sa abo nga duta. Tilawan ko mahal nga hari. Tatlo ka adlaw man. Kag nakahimo ako sang tatlo ka na narisari nga potions. Maayo man. Kay madamong nagabulig sa akon. Para mangin madali ang pagproseso ko. Ay, karon, tilawan ko na kung epektibong mga ini. Napatulo ko na ikatatlo nga tulo sang potions. Apa nga? Ay, nagapatunod ng adlaw. Apang nagpabiling nga abo ang duta. Ginapamensar ko kung anong nalimtan ko nga sangkap. Apang duwala man. Ay, tama ka isog sang hilo. Kag malain ang ginggamit ka pang hilo. Nga hindi na masarangan nga paayuhon sang kaugalingon niyang antidote. Nakahibalo ako. Nga nagahibi ang mga tao nga pakpakan. Nakahibalo na sila sang malain nga balita. Nakahibalo sila nga kamatayo na lang ang ila ginahulata. Makita ko ang pagtunod sang pula nga adlaw diri sa amon kalibutan. Kag mabatian ko ang mga panaghoy sa mga madamo nga lugar. Tungod na hibalaan na nila nga wala na sang paglaom pa ang duta. Kinasubuan ako. Tungod wala ako sang nahimo. Wala. May nag-agpay sa ako na. Troy? Hindi mo sana kung hindi na mabuhi ang mga duta. Ginihimo mo man ang tanan? Daw hindi na husto ini, Troy. Oh. Apang may katapusan pa kita nga paglaom. Ha? May, anong buot mo silingon? Sa bulig sa mga potions mo, madulang gahom ni Australia sa mga soldado. Kag masulod nato ng palasyo. Makuha nato na aton panguntag dito. Kag amoy lang mahimo nga makaluwas sa aton tanan. Paano kung wala sang pangontra? Hindi ko pagbayaan ang ginharian. Magbalik ka na lang sa pihak kakalibutan. Kaupod sila ni Angie. Hindi. Hindi, Troy. Hindi ako maghalintiri. Kung mag-amogin man sina nga matapos ng kasaysayan sa kalibutan nga ini. Diri naman matapos ang kasaysayan sa aton paghigugma sa telo. Troy. Troy. Pagtapak ko palang pabalik sa kalibutan nga ini, nadumduman ko dayon kung sino ako. Ako si Troy. Apang Sotelong ako matuod nga ngalan. Paano? Para matago ako sa reyna. Ginpangalanan ako kay Troy. Bisan ina man ang kuntani ang nadumduman ko. Madugay na kita nga nagpakasal. Apang nahibalan na naton subong
Si Sotelo kag si Troy, isa lang. Kag ikaw lang ang nagaisahanan nga lalaki nga kaya ko nga higugmaon. Kag nahibalaan ko, ikaw ga rin babae nga ginapangita ko. Kita man lang nga gihapon sa ulihi. Oo, tubtub sa katubtuban. Oh. Lira. Nakahibalo ko nga diri na matapos ang tanan sa aton, Troy. Kani, hindi naton pagbayaan ang duo nga ini. Tubtub hindi ini matapos tanan. Dira ka! Troy! Hinali mo na ako ginhaboy sigad? Ay! Abo nga duta! Kaghalin sa langit? Hindi. Isa kaguban sa mga manughiwit. Kag nagasakay sila sa mga utod nga saga sa mga kahoy. Kag nagapaghaboy sila sa bola sa kalayo. Mga soldado! Naglinupan sila palayo! Hindi! May nagtupa sa duta nga bulas ang kalayo! Apang wala pa naglupok! Ang akong potion, ihaboy ko dira! Lira, naglupok ang bola sa kalayo sa maigo sa potion mo. Kag naglap ka sa iri ang kahumot. Ay! Kuhain ng isa ka potion! Magamit mo ini! Abi, malupad ako. Makig-away ako sa mga manughiwit kay na. Ang mga soldado nga kaupot sa mga manughiwit kaina! Sila nga nagapakig-away sa mga manughiwit! Nakasimo sila sa potion nga ginhaboy ko sa bola sa kalayo nga nagwasag sa iri! Sige! Nagnaon sila. Matuin ninyo ang manughiwit nga ina para sundalo! Uy! Ang mahal na hari! At ang mga soldado, gilayin man nga nagtuman sang manda sang hari! Apag, makita sa hitsura nila ang katingala! Magabian sa dagrinyo sa pagtumati ang magabatahong sukon sa itong sugidanon kaysa pampalatuntunan Misteryo sang Kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Paradio Bombo! Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health